Sa number 5, ERB hearing natalana sa June 1. Negros Occidental ginalantaw magapabilin nga isa sa mga vote-rich provinces. Sa June 1, natalana ang third kag final nga election registration board hearing para sa yadtong nag-apply sa voters registration sa barangay kag SK election. Samtang COMELEC ang positibo nga sa gihapon ang Negros Occidental malakip sa mga vote-rich provinces. Ginsiling ni COMELEC NIR Director Lionel Marco Castellano nga Mayo 25 nagtakop ang filing sang opposition batok sa mga nag-file sang voters registration. Ini ang pagkatalakayon sa ERB hearing. Pagkatapos ini, patigayunon ang consolidation kag mapatod ang final nga voters sang Negros Island region. Ang final list of voters magapatod sang cluster of precincts, mga ihanda nga balota kag iban pagid nga mga election paraphernalia kag logistics. Samtang may pagnubo man sa kadamuon sa botante sa Negros Occidental sa ginpatigay ng second ERB hearing kung ipaagid sa May 2025 ng registered voters, positibo si Castellano nga malakip sa gihapon ang Negros Occidental sa mga vote-rich provinces. Sa datos ng COMELEC sa 2025, pang-ano mang Negros Occidental sa mga vote-rich provinces na may masobra sa 2 million ka botante. Ang Cebu ang nagapanguna nga may 3.4 million registered voters. You think you will be able to match the previous number of voters or exceed? Hopefully, ma'am. Hopefully. Hindi ko pa matansya. But kasi may mga opposition tayo. May lalabas pa kasi meron pang transfer out. Magkukunan pa yan. May papasok pa na transfer in from other places, no? Sa provinces is number 6 yata tayo, ma'am. Ganon din naman ang mangyayari sa ibang lugar, ma'am. Same thing, may transfer in, transfer out, tapos may tatanggalin pa yung mga patay.